Politika kag trabaho sa media ginasundan nga ang gulo sang kapulisan sa aklan sa pagpatay sa anay alkalde kag veterano nga journalist nga si Juan Dayang. Si Zen Kilantang Sasan nakatuto. Duha ka mga anggulo ang ginasundan sang kapulisan sa pagpatay sa anay Kalibo Mayor kag veterano nga journalist nga si Juan Johnny Dayang sa sulod sang Balay Sini sa barangay Andagaw sa Kalibo. Una, amo ang politika kag ikaduha ang kaangot sa trabaho sini bilang journalist. Sunod sa Aklan Police Provincial Office, ginapatigayon na ang backtracking sang CCTV footages agud makilalaan ang gunman nga nakamotorsiklo. Sana ma'am sa consideration namin ma'am kasi yun nga ma'am, initially ma'am masasabi namin ma'am na may alam siya at marunong siya kung paano gumamit at magpaputok ng baril. Nagmando na sa maidid nga investigasyon ng Police Regional Office 6 agud makilala ang mastermind sa likod sang krimen. Ginasiguro naman sang kapulisan nga maproteheran ang seguridad sa mga journalist ilabi na subong nga eleksyon. It's just so sad na despite yung preparations natin ay meron pa rin nangyari. Kaya it should serve as another warning na naman sa ating mga kapulisan na kinakailangan i-strengthen pa rin nila, i-exhaust all resources. Samtang ginapatutukan naman sang Presidential Task Force on Media Security ang pagresolba sa pagpatay kay Dayang. Suno kay Yusek Jose Torres, mahimo nga makareklamo sa ila talatapan sa tion nga may pamahog sa kabuhi ang isa ka journalist. Immediately po, diretso yan doon sa task force ang reporting kung meron kayong mga threats. Immediately, we will assess the threat kung kailangan ng security or security escort to media, pwede po natin i-provide yan. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.